Lima ka panibagong kaso ang Omicron sa variant nga BA.2.12.1 na-detect sa Western Visayas. Kaso sa bugos nga pungsod, naglabot na sa 22. Department of Health may pahanumdom sa returning overseas Filipinos nga nagapauli sa ilang mga lugar. Ini ang gintutukan ni John Sala. Na-detect ang dugang nga 5 ka BA.2.12.1 nga Omicron sa variant sa Western Visayas base sa pinakauling nga COVID-19 bulletin sa Department of Health. Ginpahayag ni DOH Health Promotion Bureau Director Beverly Ho nga sa kabugusan may 22 na ka mga kaso sa bugos nga pungsod sang ini nga mas makalalaton nga sa variant. Ini ginalakipan sang 18 ka mga local cases sa diin ang 2 ang gikan sa National Capital Region, 12 sa Puerto Princesa City, Palawan, kag 4 naman ang gikan sa Western Visayas. 4 naman sa mga ini ang mga ROF sa diin lunsay mga taga-rehiyon sa East. Dito sa 5 ito, 2 ang fully vaccinated locals from the same household at 3 ang fully vaccinated returning overseas Filipinos coming with a travel history from the US, also residing in the same household. Suno sa DOH 6 ang 3 ka ROF cases among isa ka 65-year-old nga babaye, isa ka 66-year-old nga babaye, kag isa ka 65-year-old nga lalaki nga lunsay natapos ang ila home quarantine sang Mayo 18. Samtang ang 2 ka local cases naman among 43-year-old nga babaye nga tagged as recovered na sang Mayo 14, kag isa ka 17 anyos nga babaye symptomatic kag tagged as recovered na sadtong Mayo 14. Lunsay taga syudad sang Iloilo ang 5. Dugang paniho, natapos na sa mga ini ang ilang isolation kag tagged as recovered na. 7 naman ang natumod nga close contacts kag sa karon tagged as recovered naman. Panumdom sa DOH sa publiko ilabi na sa mga returning overseas Filipinos nga hugot kasundo ng guidelines para sa mga unvaccinated individuals agod malikawan ang posible paglaptas ang Omicron sa variant BA.2.12.1 sa pungsod. Para sa mga bagong dating sa bansa na hindi bakunado ay maka-quarantine muna sa isang facility. Sa ika-5 araw lamang sila maitetest at papayagang ipagpatuloy ang quarantine sa bahay kung negative. Kung positive naman, sila po ay magpapatuloy ng isolation sa facility hanggang makarecover. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.